Las 6:59. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, livestock kag poultry commodities sa probinsya, ginapaabot ang pagsaka sang presyo sa masunod nga semana. Mga otoridad may koordinasyon na sa NBI angod sa pamahog sa St. John's Institute. Sa balita nasyonal, kontribusyon sa SSS magalambot na sa 14% sa masunod nga bulan. Senator Risa Hontiveros nagaduso nga sertipikahan nga urgent ang hagnang nga nagapanubo sa presyo sa pagkaon. Sa balita international, 12 ang patay matapos nagpalupad sang 70 ka missile ang Russia nga nag-igo sa Ukraine. Sa balita sa sports, pagbalik hampang ni Stephen Curry, wala pa sang patod nga petsa matapos ni siya ang nakaangkon sang injury. Sa balita entertainment, Gary Valenciano guest performer sa concerts ng Eraserheads. Samtang sa balita sosyal, aton sa gyapon storyahan ang mga pampaswerte sa 2023. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton balita lokal. Ginapaabot sa Provincial Veterinary Office ang pagsaka sa presyo sa livestock kag poultry commodities sa Negros Occidental sa masunod nga semana. Sunod kay Officer in Charge sa Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, normal nga nagasaka ang presyo sa sinay bangod sa nagasaka man nga demand sa meat products samtang naghilapit ang Pasko kag bagong tuig. Sa record ni Limana, 125 tubtub 150 pesos kada kilo ang average price ang buhi nga baboy, samtang 240 tubtub 250 naman kada kilo ang presyo ni sa mga merkado. Sa manok, ang live weight nagabilis ang 130 tubtub 150 pesos kada kilo, samtang nagsaka naman sa 5 ka pesos kada kilo ang karne sini sa mga merkado. Giyon pa siguro ni Limana nga bastante sa giyapan ng supply sa baboy kag manok sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental, ang isa sa mga probinsya nga nagapabilin bilang African Swine Fever kag Bird Flu Free nga probinsya. Ginpasiguro ni Bacolod PNP Director Colonel Thomas Joseph Martir nga may koordinasyon na otoridad sa National Bureau of Investigation Bacolod nga ginapangunahan ni Attorney Renoir Baldovino agud mahatagan solusyon ang damlag lamang report sa pagpamahog sa St. John's Institute. Una dili nagpagawa sa pahayag si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nagakondenar sa nasambit nga pagpamahog kag ginpatawag man ang igtalupangod sang kapulisan tag dumalahan sang SJI kag NBI Bacolod agud matalakay kag masolbar ang kaso. Ginmando sang alkalde ang madasig investigasyon sa natabo. Angot sini, ginpasiguro ni Martir nga wala ginabale wala sa otoridad ang hitabo kag ginapadalman ang tanan nga anggulo sang pagpamahog. Nagapati si Martir nga yara lamang sa sulod sa eskwelahan ang may kahimuan sa pagpamahog nga posible may pagdisgusto sa pila ka patakaran sang eskwelahan. Nagdangat naman sa masobra 20 mil pesos ang balor sang illegal nga droga nga ang nakuha sa magtiya sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ang mga nadakpan na Musanday Mary Grace Ikiba, 47 anyos, kag RB Salaver, 33 anyos, pareho nga pumuluyo sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sa Bacolod City Police Station 2, mayara na sa kuna 2 ka semana ang ilapag monitor sa mga suspetsado. Nakumpiskar sa 2 ka suspek ang 4 ka gramos ang inasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 27 mil pesos. Preso naman karon sa Ekiba kag Salaver sa Police Station 2 kagin pasakaan na sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165.
Naglabot sa 416 tanan ka mga persons deprived of liberty o kon PDL sa handumanan BJMP ang narehistro sa Comelec Bacolod sa duha ka adlaw nga satellite registration umpisa sang Huwebes nga adlaw. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, 238 ka mga PDL ang naakomodar sang adlaw sang Huwebes, samtang 138 naman sang Miyerkules nga adlaw. Dugang pa ni Kanya, wala man sila sang na-eksperyensyahan nga problema sa tion sang registrasyon. Rason nga ginpagkamaayo sini nga magpatigay na lamang sa simultaneous nga voters registration sa ila talatapan kahapon nga adlaw. Base pa sa record ni Kanya, naglabot sa 119 ka mga individual ang nagpadulong sa ila talatapan kag ila tigayon nga na proseso ang aplikasyon. Ginklaro man sini nga may harapan sa scheduled satellite registration sa Subunga daw Desyembre 17 sa covered court dira sa may barangay Estefania. Ang kagahapon sa jail, 238. Subong, 178. Pero may-ari pa ta sa opisina, kaya nag-simultaneous kami sa opisina. May-ari kami diri subong sa opisina 119. Si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, gindeklarar nga special non-working day ang Disyembre 20 sa siyudad sang Sipalay, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Proclamation number 110 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin paagi sa ginatang nga otoridad ni Presidente Bongbong Marcos Jr., gindeklarar nga special non-working day ang Disyembre 20 bangod sa selebrasyon sang Pasaway Handurawan Festival. Nasaad sa proklamasyon nga dapat sa gihapon nga ipatuman ang public health measures ng gobyerno nasyonal. Ang Pasaway Handurawan Festival ay isa ka tuigan nga fiesta celebration kada bulan sang Disyembre kadungan sa papanahon sang Pasko. Ining festival ang naghatag sang kahigunan sa mga Sipalaynons kag mga bisita nga makapangalipay sa nagkalain nga mga aktibidad. Ang Sipalay ay saman sa ginakabig nga summer capital sa Negros bangod sa mga matahom nga beaches kag may bantog nga mga diving spots nga manggaran sa coral reefs kay iban pa nga underwater minerals. Sa katapusan nga balita lokal, wala sang na-record nga insidente may koreksyon sa pag-umpisa sa simbang gabi ang Bacolod City Police Office. Sunod kay PCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir, nakadoble sa karon ang seguridad sa mga simbahan na magud masiguro nga wala sang may magaluntad nga anuman nga krimen sa tiyon sa simbang gabi. Dugang pa ni Martir nga halin pa sa Disyembre 1, nakaplasta na mga pagpanghanda sa kapulisan para sa ginapatuman nga ligtas kapaskuhan 2022. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 7. Kontribusyon sa Social Security System magalambot na sa 14% sa masunod nga bulan sang Enero. Samtang Senator Risa Hontiveros nagaduso nga sertipikahan nga urgent ang hagna nga nagapanubo sa presyo sang pagkaon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte na ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay... Ay, good morning na. Kag-welcome na mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kagkaroon nga adlaw sa December 17, second day Yes. subong sang Misa di Gallo. Oo. Misa di Aguinaldo, Misa di Gallo, no? Second day na subong. Tayan pa ko gina makakuan ba malate ba? Malate. Better late than never. Better late than pregnant. True. Stop. Hindi pwede delay. Sige. Good morning na dalawa tadra. Si mga maninay dani mo yung kantamyo anay bikaw net mo sa mga maninay mo dabi. Ay, ambot. Maninay, Mafed. Good morning. Ay, maninay ko na si Miss Mafed, no? Although, I think hindi mo gid siya daw kuan pakidagi ko trata mo lang siya nga maninay. Wala pa siya ka, wala pa siya ka inform. Approve, Why pa affirm. sa ka why pa sa sang iyang appointment. Taring committee on appointment mo. Morning da kay nagtumbiyaw si Mapi. Anika Vergara. Shout out ko sa barangay Batuan, Valladolid. Sa pamilya Vergara dira, no? Yes. Ari si Miss Georgia Gargasiran. Miss George, morning and see you on When I see you. 23, sa 23rd of December. Ano yan naman, Anong tatlo ka naman? kape. Friday? Yes, Friday. Sige. Bit-bit yan na nga ako ng Pascualin kay Frances. No, ikaw ya obliged na imo, yung mandatory. Ikaw ya bala imo Masimple ya. mo pressure si Frances. Sa pati ka na Miss George na balas, hindi lang kay masimple. Okay lang ako wala, pero mas namin kung ara eh. No? Kasi yung pressure ang bata. Sige. Kay classmate ko Edwin Escopel, good morning man. Kay Diana Perez. Yes, Sige, hello. Ivan karon naman standby na sa mga balita national. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God.
maayo sige bakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, ginanunsyo ni SSS President kag Chief Executive Officer Michael Regino nga 14% na ang contribution rate sa mga miyembro sa Social Security System umpisa sa Enero tuig 2023. Sa press conference, ginpahayag ni Regino nga ang pagpasaka sa contribution rate ang nasaan sa Republic Act 11199 nga ginpirmahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nasaad sa layi nga halin 2019 tubtob 2025 magasaka sang 1% kada tuig ang SSS contribution rate kag mahimo na nga 15% pag-abot sa 2025. Sa mga nagatrabaho, ang employer o kung amo ang magabayad sa saka sa contribution rate kag ipatong naman sa ila bulanan nga kontribusyon ang para sa voluntary members, pareho sang self-employed, voluntary, non-working spouses kag OFW nga mga miyembro. Umpisahan sa Senado sa tunga-tunga sang Pebrero masunod nga tuig ang deliberasyon sa hagna nga nagatukod sang Maharlika Investment Fund. Ginpahagman ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga sa Enero 23 masunod nga tuig pa isaylo sa Senado ang ginpasar nga hagna sa Kamara. Sunod kay Zubiri, nakadepende naman kay Senator Mark Villar nga moang manguna sa pagtalakay sa hagna ang kadasigon sa pagpasar sang MIF bill. Una ginpahayag sa senador nga ginpasiguro na niya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ila siguraduhon ang mga id-id nga deliberasyon sa Senado. Samtang ginapahayag ni Senator Risa Hontiveros nga kinahanglan sertipikahan nga urgent ang gobyerno ang hagna nga nagapanubo sa presyo sang pagkaon sa baylo sang Maharlika Investment Fund. Suno pa sa senadora, magluwas sa pagkaon kinahanglan man nga tutukan ang pagpasaka sa sweldo sa mga empleyado, partikular na sang mga manunudlo kag health workers, kalakip na ang cash aid sa mga may edad o kung mga senior citizens, solo parents kag disabled. Una dirigin sertipikahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga urgent ang pagpasar sang MIF bill nga ginaprubahan naman sang Kamara sa third kag final reading sang Huwebes nga adlaw sa boto nga 279 nga nag-yes kag 6 ka nag-no. Gintawag ni Hontiveros nga premature kag misplaced priority ang MIF bill kag nagpabutyag sang kabalaka sa epekto nga idulot kung mabutang sa alang-alang ang 250 bilyones pesos ang venture capital sang Sovereign Wealth Fund nga kuwaon sa mga ahensya sang gobyerno kag state-owned corporations. Sa dugang pa nga balita national, wala sang ihibalo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa ginsaka nga 2% sa Fair Commission nga ginabuhin sang Grab sa mga TNVS drivers nga yara sa app sang amo nga kompanya. Ang ginsaka nga komisyon sang Grab nga ginabuhinan sa kita sang TNVS drivers ang ginumpisahan sang kompanya sa Desyembre 1 subong nga tuig. Sunod sa LTFRB, ang fair adjustment lang ang ipasugtan sang ahensya para sa mga depasahero nga salakyan kag ang 2% nga fair commission sang Grab sa kita sang TNVS drivers ang kasugtanan lamang sang Grab sa ilang mga TNVS partners. Sa ginpatigan nga hearing sang House Committee on Metro Manila Development, ginpahag sang LTFRB nga sila ang nag-regulate sang fair matrix sang tanan nga depasahero nga salakyan, pero ang 2% nga fair commission nga ginakuha sang Grab sa kita sang TNVS drivers ang internal agreement sang mga ini. Angot sini naakig naman si Congresswoman Francisca Castro sang act sa representatives ng Grab bangod wala sini mapaatag sa panel kung pila nagakadula sa iya ginakita kung hindi na pag-ibuhin sa kita sang TNVS drivers ang insaka nga 2% nga komisyon sang Grab sa mga ini. Gin-question man ni Castro kung nga nagpadala sang representative ang Grab sa hearing sang Kongreso sa diin wala man ini sa nagpahayag nga sabat sa ila mga pamangkot. Sa mga duga naton nga balita nasyonal, nagtukod naman ang Department of Education sang Fact-Finding Committee nga magatutok sa ginaligar maternity leave scam. Sa din may isa ka manunudlo nga naga-file sang maternity leave sang tubtob 11 ka beses sa sulod sang 3 ka tuig. Sunod kay DepEd spokesman Attorney Michael Lapua,
Nga ang fact-finding committee pagabugusan sa mga opisyal sa DepEd regional offices agon masiguro nga mapabilin ang impartiality sa investigasyon. Una nga tutukan amo ang pagchekyar sa record sa kinalgal pag-file sang maternity leave kag kun ang manudlo nga imbulbado ang matuod nga nagbusong kag nagbata sa amo nga panahon. Ginpangabay ni POA ang whistleblower kay iban pang individual nga mag-ihibalo sa scam nga maghatag sang panaysayon angot sa isyu. Nagkuha ang isyu matapos nagpakita sang dokumento si DepEd Tapat Curriculum Implementation Division Chief Dr. Ellery Quintia angot sa isa ka manunudlo nga nagbaton sang kwarta nga nagabalor sang 35,000 pesos tubtob 61,000 pesos halin sang 2016 tubtob 2019 kadungan sa pag-file sang maternity leave sa amo nga panahon. Deactivated ang tanan nga bago nga SIM card sa Desyembre 27 matapos maepekto na ang SIM card registration law o kun ang RA 11934. Nahibaloan nga kung magbakal sang bago nga SIM card umpisa Desyembre 27, kinahanglan irehistro sang nagbakal ang iya matuod nga ngalan kag magpresentar sang government issued ID kag para naman sa mayara na daan nga sang SIM card kinahanglan nga magparehistro sa sulod sang 180 ka adlaw. Malambot naman sa 9.8 bilyones pesos ang investment nga nadala pa uli ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ang iya biyahe sa Brussels, Belgium. Sa arrival speech ni Marcos, ginpahayag sini nga nakakuha siya sa investment matapos ang iyang pag-istorya sa world leaders sa European business officials sa Association of Southeast Asian Nations kag European Union Commemorative Summit. Dugang pa, naging importante ang Business Roundtable bangod tiunin ni para ma-renew ang pagbagiangot sa Pilipinas sa European business communities. Lakip sa mga negosyante nga napromesa sa negosyo sa Pilipinas amo ang sa sektor sang renewable energy, infrastructure, food security kag climate change initiatives. Nagabot sa pungsod si Marcos sa las 7 kagabigid lamang. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpermahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 5.2 trillion pesos nga national budget para sa 2023 kahapon nga adlaw Biyernes. Ang pondo magatutok sa economic recovery sa Pilipinas tungod sa epekto nga gindulot sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Budget Secretary Amena Pangandaman, tuyo sa 2023 nga pondo agud itibong ang ekonomiya sa Pilipinas paagi sa paghimo sa may kalidad ng mga trabaho, pagpanubo sang poverty incidence, pagduso sang digitalization kag iban pa. Ginpanginwala naman ni Pangandaman nga may pork barrel tungod maid-id nga gin-itemize ang tanan nga pondo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Ang ato nagapanguna nga balita sa negosyo, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga mali... Good morning! Nila kay Niliana Sabran. Ga-monitor sila kuno sa from sign on to sign off. Dira sa may barangay Tagok, Purok Manga, Cabancalan City. Hello dira sa Sabran family. Yes, thank you so much. Consoling Balientes Hernandez may agaman. Afia Kimeriman, ara sa gyapon nagatanaw. Jojo de los Santos, good morning. Maninoy, Lester Ray Benitez, thank you so much sa 100 stars. Salamat. Morning mandra kay AS. Kay Aya Fire. Yes, have a good weekend everyone. Kuno thank you. Hambal ni Consoling Hernandez, ka-cute kuno sa aton nga duwa. Kag namian gid siya maglantaw sa aton nga duwa. Thank you so much. Rochelle Evangelista may agaman. Kay John Rodolph Kadagat Garcia, good morning. Ga-monitor lang sila kuno sa may barangay Bagunawa. Sa barangay Amuna, sa San Enrique. Leo, greet ko na si asawa nga si Liani. Sino? Si Liani Menardo? Ano man? Liani Garcia, gali na. Ano ka man imo, yaman. Happy birthday ko no. Yes. Happy birthday to you. Kag happy birthday mga election boy kay Tita Mary Ann Salis. Yes, happy Yes, birthday aton na Mary Bautista. Ann. Happy birthday to you. Takon mi. Bonggaya party. Gani man karon sa gabi no? Ano betar ka man to? Oo eh. Sige, atenta. Abot natin ang mundo. Sa amigo ko kay Julius Baribeles, happy birthday man karon daw. Good morning and happy birthday to you. And most especially, happy birthday karon daw kay Senator Manny Pacquiao. Wow! Happy birthday to you. Senator, birthday ni Senator Subong no? Tingala ko man yung nagpadala. Di sa ako si Jinky invitation. Okay. Galing kami matin ka man sa birthday ni Marian. Yan mas importante sa Miriam. Yung bahala. Ray Flores Baryoga. Oy, classmate ko Lalaine Grace Ibarra. Morning sa imo. Good morning ko no sa batch 81 sa Ramon Torres sa una. Sa una, Ramon Torres Memorial High School, Subong Ramon Torres National High School. Sa batch 81 na morning sa mga classmates ko, ano? We are from batch 81. Proudly. Proud, gulang-gulang. Proud to say. We are from batch 81. Proud, gulang-gulang. Remia Garcia, morning. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikaw. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 12 ka mga persona matapos ang liwat ng pagpatake sa Russia sa Ukraine. Pagi sa pagpalupad sa masobra 70 ka missiles kahapon adlaw. Kag nibelaan pinakadako nga pagpangatake nga ginhimo sang Russia batok sa Ukraine nga nagresulta man sa pagkadula sang kuryente sang ikaduha nga pinakadako nga syudad kag rason nga mag-implementar sang emergency blackout sa bilog nga pungsod Ukraine. Ginpahayag man sa opisyal sa Ukraine nga plano sang Moscow nga magpatiyan sang all-out offensive operation masunod nga tuig. Sa aton balita sa negosyo, ginanunsyo naman sa Cebu Pacific nga mayara sila sang 699 pesos nga one-way base fare seat sale para sa international destinations. Ang promotion available umpisa alas 10 ang aga kahapon Disyembre 16, tubtob sa Enero 2 tuig 2023. Ang travel period ang mag-umpisa naman sa Disyembre 16, tubtob Mayo 31 sa masunod nga tuig. Suno kay Carmino Romero, ang Cebu Pacific Corporate Communications Director, padayon pa nga ginapasanyog ang ila international flights, rason nga gindugangan ila flights padulong sa Brunei, Jakarta, Seoul, Taipei kag Hong Kong.
Ang international flights gikan Davao ang may direct flights padulong Singapore, samtang ang gikan Cebu ang may direct flights man padulong sa Seoul kag Singapore. Sulod sa Cebu Pacific, may kabilugan nga 34 sila ka domestic flights kag 19 ka international destinations. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 39 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 76 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 12 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, mag-aintra si Gary Valenciano, Aksyon Boy. Sa iban nga music icon sa Eraserheads reunion concert nga patigayunon sa December 22. Kita ay tatutanan. Sa December 20 dito? Sa Pio lang. Kita ay tatutanan. Kita ito sa Eraserheads. Good. Reunion concert mo sila na Kiti ba na sila? Nang di mo na-disband doon, nadugay sila wala na tungkol sa pandemic. Ano kanta sa may Eraserheads, Magkahawag ang ating kamay at walang kamalay-malay. Hindi na muna ilang. Inang kanta yung kwan, hindi na ilang ng sa langit wala sang bir. Ano? Hindi na ilang kanta. Mura yung kanta. Hindi yan. Yung kanta na nga sa langit wala sang bir. That's why we have to drink it here. Wala. Ikaw na yung gani. Imo na yung boy band na imo yan. Well, di ba yung trama si Gary Valenciano? Anong kanta ni Gary Valenciano? Amo man na kay timing ang iya, ang floor director bala, ang mga director, ang iya bata kasi Paolo Valenciano. So intra siya. Intra siya. Shout for joy mo na siya. Sing his praises, lift your voice and truth. Wow, sa damang kanta. Feeling ko may games karon nga papukot-pakot kanta, daog kita nga duwa mo. Karo, may arak na. Sugpon-sugpon bala. Oo, no. Tapos hindi maglapaw sa 90s ang kanta. Oo. Biskan mo lapaw pa sa 90s. Hindi na kami ang intra karon niya. Mga early 2000. mga early. Hindi na maglapaw 90s bla. Halin sa 60s hasta sa 90s. Hindi ka kabalo sa we gonna party like like it's the end of the world. Hindi ka na kabalo ka gana isang ten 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 ten. Kabalo ka na gani. Di ba? Kabalo ka isang Ting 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 nan. Hindi ko na kabaloya. Kunya niya. Ay, sa Paro G. Di ba? Balaan mo. Ay, suggest to kay Si kay Shandorel. Sugpon-sugpon kanta, no? Group. Mag-group ka tapos sugpon-sugpon kanta. Pero ang isa sa hulaton ni karon niya, ang intermission ni Aksyon James kag ni Aksyon Yani. Yes, okay mo gina sa aton nga Christmas party bay. May ara kina may daw required gina nga basta bag-o kaya. Kagway ka pa kabi wala Christmas party di. May presentation ka gina ya. Yes. Ma-present ka gina special number. Pero na pila na nakatuig gina himo ta na. True. Pero karon ta lang ang istorya gi Balita Entertainment. Ayo gali. Sige na kayo, tapos na mo ang Balita Entertainment. Ikaw na. Ang balita sa sports. Ginanunsyo naman sa Golden State Warriors nga wala pa sang patod nga petsa kung saan makabalik sa hampang si Stephen Curry matapos ang partial dislocation sa iya nawala nga baga. Ngayon na angkon sa hampang sa itong Miyerkules sa din ginlutos ang Indiana sa score nga 125-119. Sunod sa statement sang Warriors, nakumpirmar paagi sa MRI nga si Curry ay may left shoulder subluxation. Nga silingon, partial o kung incomplete dislocation of joint. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:33. Mga ka-aksyon ng aton balita espesyal sa pagbalik. Pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Pride. Alright. Sige. Ganun ka sa alright. Taga Victorian era ka. Yes. Victoria's City ka. Actually, sa Victorian era bla, may mga songs gali na ka common pro, no? Unlike
Like, Ay, laging tunaan. Yung gitbala action JM. Ang silingan prepared siya. wala aking Kay tanaw ko lang kabalo ng mga siya. songs. Mga Christmas songs, mga Silent Night na, Victorian era na siya. Ay, to. Mga Holy Night na, oh, Holy Night. The stars so brightly shine. Amo na sa mga year. Kaya mga 1800s ba ang Victorian era? Mga 1800s. Amo ta. Amo na sa. Ti amo na sa. Ti duet na lang nakaroon bi. Ang Dupiyog hindi pa masulod sa top 10. Hindi na kayo natanaw ko lang kay para balo kayo imay mo na gusto hindi ka manol bla. Abi ko mga operatic nila mo. May mga operatic man sila, may mga opera man. Holy May mga opera man sila, pero may mga songs nga inablang da da dan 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 da ho. Na Victorian era na siya. Dali kailangan makaroon naka-gown kami da. Makanta mo. Chok chok here and chok chok there. Chok ching. Wow, hindi mo imagine mo ba? Wow na. Ti ano ko mo paano ka mo saot mga muna. Old MacDonald na mo na kantaon mo Victorian era. Imagine na wala nakapetikot na bisi action yan silang kantaon niya. Old MacDonald at a farm. Iya, dugo tudlo sa mga Pwede bata. na kung nakakuan ka mo attire ba daw mga milk lady ka. Pwede sa imo, milk lady. Milk lady, Sa imo nga na pwede, kaya doon na imagine ko na yung outfit. Tapos kasi pasipa ka sa baston, na si Charlie Chaplin lang. Hindi na ko gani kuha kita gutok man ako. Kasi pwede ka pa kamay ngagaw karon sa Shopee. Patastasan ko guro ko. Oo. Ano lang ng stapleran talang. T-shirt ka lang sa sulod. Kaya ang tinabuan, tos likod, i-stapleran talang. Si Kuano ginapatamyaw ni Atiya, ginap ako nagmuno ni maging patamyaw si Lula. Yung birthday ni Lula niya, si Lula, way pabutangalan, tok balo ko si Lula niya, Ruth. Lula Ruth! Man. Happy birthday! Happy birthday! Yan. Happy birthday to you! Mawating hindi mo makuan. Lalain diri sa Aksyon Boy morning lang man sa tanan nga batch 81. Sa classmate sa Phil alone sa guys sa Japan morning. Ote sige, standby na kita sa aton Balita Espesyal. Balita Espesyal! Happy Christmas Day for us today. Just din na, pa sa 24. For us lang gani. Sa aton lang yan. Happy weekend man, no? Yes. Good, greet ko lang na si Che Zamora. Si Ma'am Vanessa Mayo is already with us. Yes. Good morning dala sa imo, Ma'am Van. Ma'am Van, Merry Christmas. Merry Mga Christmas. rolling na kami go. We wish you a Merry Christmas. Doc Matt, wish you a Merry Christmas. My buddy. We wish you a Merry Christmas. Ma'am Jinky, and a Happy New Year. Yes. Yes, thank you. 09185. Sorry. Kompleto dayon na. Yes. Kay takabudlay naman sa mga magkaroling ako kinanglan ma-online virtual. So ang imong ginahatag nila Virtual man na siya. Yes. Oo. Hindi ta na sila pagpabudlayan. Sakto gina. Pares mo sa ginahimo wala ni Miss Muffet iga-coordinate na sa aton through messenger, through email. Kita mo. No? Ang aton nga mga premium kag mga prices naton kita mo Gcash man. For sure online mo na. Online man. Di na Sige lang Morning. JB. Ersito? Di. Awa. JB niyo. JB Dasilio. Oo. Sa tanan nga teachers nga sa Sumag National High School Senior High Department. Miss Eden, please sing the Eraserhead song with a smile. Anong saya? Lift your head, baby, don't be scared. Dahil natagaan na siya chance. All the things that could go wrong along the way, you get by with a smile. JB, PM ko sa mo akong Gcash number. Abi mo libre na. Ano kayo man? Kay wedding song galin na nila. Ano? Kalain matasan. Wedding song nila galin na. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. Okay na. Very good, very good, very good. Pang pila na to kung ikaw, bitari pa, pila to. Mga muna nga mga kuan. Kaya tiga-start mo na kita sa 5K. Way man Ay, kalay. Doon na kuhan man ko ba?
Hindi ka start siya sa 500? Gani na, nag-level up. Nag-level up na sakit tungkol sa pandemic. Anong labot sa pandemic? Siyempre, guys, nakuhaan ko para 10% sa akong manager mo. Please understand. Morning da kay Girly Celis Haban Magbanwa, no? Yes. Nan. Si Miss Jinky, may nabalaan man sa'yo. Sa 28 lang. Balaan ko na iya. Oo. Paabuto na naman. Bisa ito na niya. Ito na mo kagalingo naman. Maulat kami. Ay, kalat. Yes. Thank you so much, Ma'am Jinky. Kay Ma'am Van. Yes. Sige, Bongga bala si Ma'am Van. Kadamo bala siya follower sa TikTok. Action Boy, no? Ma'am Van, hambala sila ma-follow man sa akon. I-invite pa sila. Ipasa. Ipasa. Si Action Boy, may wala TikTok. Please. I-follow yung TikTok ni Action Boy. Kaya ibuta ka na naman unod. Kung maglambot 300 followers si Action Boy, ma-post na sa isang video. Uno bla! Sige. May hindi ka balo na sa... Amo tong kausoton, mundo pares kay eruption bla. Kita mo ta. Tangin sunod pala sa Mega World. Tunta ko lawas mo ng gabi magkikiyay. Perdihon mo ha. Sige. Mandam ko na pakawian mo ko. Enjoy ko ito kasi ang bloopers to. Laling ko, ano ni mga bloopers. Sadya ganun. Namu sa nga text ako. Ikaw kita yung bida, ya. Kaya mali na sa sao, tadaan, lapit na lang tayo magdungan nga pa. Lapit na lang ito magdungan. Doon tayo ulit sa tela na magdungan, Oo. Mayo lang. Wala. Kaya kung na perfect, pag ito, ay, ambot, kung hindi magdayaw, miyayaw lang. Torko Jongko. Amo ng trainer ko na ano. Hay. Torko Jongko. Utro man eh. Habi ko to puro wala lang ti Elia. Wala to o mga Utro man ni kani. Utro. Bunggat. Torch do wala kita da. Problem ta ni asta niya. Wala kita da. Hindi sa vlog agi wala. Gani, wala kita sa abi respetar man kang labay. Alin Louie Mutiya. Ay, mga ka-action joke na naman. Joke lang naman Action Boy. Pero kung tuuro, yung okay lang. Kabalan. Haragin sila. Jose Froilan, Ana Sinoro, happy birthday na sa bro niya, si Manolo Pilar, sa Crossing Central, 72 years old na. Yes, happy birthday! Happy birthday to you! Ma'am Loing Melos, morning draga kay Melchor Melos. Si Allen Louie Himote, Action Boy, nabasa mo ni? Oo. Sa may kawayan. Tamiyaw yung si Nanay Lida Gidlayan Himote. Ipa-follow ko niya ni Ma'am Van sa Action Radio Bacolod. Thanks, Ma'am Van. Brian Kitko, shout out kay LV Kitko sa Gakihad sang iya siomay. Ay, wow! Tapos kihad? Ginakihad yun ang siomay? Umuta. Hindi ko kabalo kung ang gakihad. Di na dapit ginakihad ang siomay man. Gina-congratulate ko mga kaling bata bala ni isang classmate ko nga si Remy bala. Bailon. Congratulations si Fatima Bailon Lobrido. Si Fatima Lobrido Carmona. Teachers Board Passer. Uy, congrats kali sa mga Teachers Board Passers. Yes, sa tanan ng mga passers sa Teachers Board. LPT. Sa, kanina, LET, no? Licensure Examination for Teachers. Pero LPT na sila dayon. Licensed Professional Teacher. Congratulations kay Fatima Lobrido Carmona. Congratulations kay sa tanan man Action Boy Yes, kay sa tanan nga nakapasar sa Teachers Board. Congratulations sa inyo. You are now in a certified sa noble profession na tawagin. Yes, because without you wala sa iba niya course. Ang mga teachers, tanan kita bala, hindi kita nag-amon ni kung wala sa mga teachers ta. Correct. No? Correct in Action Boy. Bisan no pa imo na lambutan, nag-agi sa mga teachers. Yes. So dapat idumdumon mo gid ang mga teachers naton. Yes. Ikaw kilala mo yung mga teachers mo ba no? Yes. Okay pa na sa inyo, pero kami gani nga muna ni kami mga edad namon. Kilala pa na namon, ako na dumduman pa na namon mga teachers namon na sa elementary. Ako yung palawagom ko teachers ko sa elementary lang grade 2 hasta grade 6, memorize ko na yan. Uy, kay bata ka pa man, batch 81 ka pa lang gani sa high school. Batch 81. Ano ka na-accelerate kuya? Wow! Kamalo ka mo si Action Boy, G's and News pala 4th year high school na. Na-accelerate. Grabe, no? Pero kaya naman Action Boy sa iban nga pungsod. Nga ang iban mga tag 10 years old or 11, college student na. Ate mga kuanas lang mga geniuses na ya. Yes. Paras bala kay Action James bala? Bantay bala karon. Binares? Okay, pakita ya karon nga talent kiti syempre
22 na sa sunod. Doctorate na iya mo na sa kadasig. Hindi sa maintindihan, mambal. Amo na gani kadasig gani. Mambala na may stropa, pasara na. Hindi kasama, hindi ko maintindihan. Pero abangan din natin mamaya ang sige. talent nila ni Aksyon niya ni Sil. Amo ko katulog to Silya Sil sa paminsar sa talent yan. Katala ko kinakaroon, talented na siya ka-Zil. Yes. Sabi niyo, amba ko gani Action Boy kung may ga-talent guro mga guro ay sa mga station ilaban guro bato tanan niya, no. bato na yan. Bato ito yan no. Siling gani sa may nagsiling na gan, bala gani sa ako niya, para sa beginning this year and the year after, so many, ang radyo, Action Radio Bacolod is the team to beat na gid. Yes! Oo ambak. Amo na gani ambal kung nagdaog na tagani ilapit na lang tato nagdungan. How much more kadungan pag ito sa umwa mo. Halin pala sa lumpat na. Nilain ang tumbo yun. Gato pa, nas lagi lumpat lang. Dala na sa koryo. Ang kami, ari na sa wala. Siya is tuop. Di kayo parang may variation. Gani, di ba? Kaya, kuhan mo na ka daw pariyo. Halaw, ay kung synchronize. May variation, may lang taon, pero sila kalain na, di ba? Oo, kundi, bisan ara ka Kasi sa sino nagampal sa inyo, ganda sigo nyo yaw? bisan ara ka sa likod ng Action Duran, ikaw ginigyan po nakita. Kasama. Namalan ka mo hinay-nayon, yun lang yung dasig nyo mo. Gani, naman ito mo nung kanta. Nag-adjust kami ito sa kakanta mo. So nila, mangita tasang daw mellow. Sa kay Corns Gariando sa Kalubang Ilog. Kalubang. Ano, hindi mo lang ibasa man? Hindi mo? Sino na? Corns Gariando. Corns Gariando. Mabasa ko yung Kalubang Lag. Gali kay Kalubang Ilog. Sige. Ay, may space sa mo. May Merry space. Christmas ko na sa tanan ng Tagpalamati. Sige. Juliet Cabrestante. LCC. Anong LCC namin yan naman? Skulahan ko ng La Carlota City. Ang LCC, La Carlota City man mo. Siya. Kay Erlenda May Solaco. Sige. Kay Ray Kahilig no morning. Okay? Evelyn Sinaon, good morning. Proud man siya kung sa iyo umaga, nakapasar man. Congratulations. Congratulations. Juve Manaras, good morning. Alright. Direct Sige. Action Boy sa pampaswerte. Kaya pampaswerte yun. Ay, manifest na Action Boy. Yung mga imo rice cooker no. Imo na. Basi, hindi ko rin mga tipat. Level up. Basta imo na importante, minor prize man Action Boy. Tanan tayo makadaog minor prize. Amo tanan di sa Action Radyo. Basi ginakuha nyo lang. Basi makuhanan ka mo, makibot ka mo. Makibot ka mo nga ang ipuli. Basta sa raffle, pareho na sa ligad to sa EDC. Kundi ka unang ginalawag yan ng mga minor. Pag gabot yan sa ngalan, first nga lawag, ako dayon mo. Paswerte. Serte. Ako yung dayon, lawag mo. Feeling ko karon ang madagaan mo, rice cooker kag bugas. Para kompleto. At least manifest, kompleto. imo na. Iya boy ko rin ni tanan yung sa yung imo na tanan na yan. Mahala ka na, imo na. Basi mo karon na bunira mo, mo na. Oy, wala to yung bunira ya. Gin sure gitan ako gina mga mga prices nila ni Action Dora. So ay bunira. Ay, exchange gift ko rin na habonira, ya. Exchange, pero ang makagabot sa akong tapulo. Hindi may ara ka nagkuhan niya, may wish list ba? May nag-wish nga niya, ang bisan lang basta magamit adlaw-adlaw. Di habon Habon. Magamit adlaw-adlaw. Magamit adlaw-adlaw nga ikaw ang madumduman. Ikaw madumduman. Nabigay regalo mo ba? Nga ikaw madumduman? Picture. Ako yan, mapaprint ko yan sang kwan, mapaprint ko sang tsura ko sa ulunan. Ulunan. Tanaw ko, sabi ko, kadabugtaw, kita ko si Eden, hindi ko mararate. Tuod, no? Oo. Nga madumduman niya ka. Oo. Para madumduman ka sa manita mo or manito. Ako to nakagabot, amo na to, yung regalo ko yan. Ang imo nga pa-imprint, hindi lang ulunan, hasta punda. Para pagkakasya sa punda, Para ang tsura mo. Kasabad. Sige. Sa ako nakagabot, paano yung putos ang afam ko yaman? Afam ang imo to, afam. My Tommy, the hot dog is in the center of the bread. May Tommy. Kita mo na? Pakita ko na karansi mo wala. Ano may Tommy? Pinay nga may afam. Gakaon na hotdog sandwich ang iyang afam. Amo naman niya, may Tommy, the hotdog is in the center of the bread. Yummy, Tommy. May Tommy, yummy. Kasabay. Kaya, Direct Action Boy. Balita espesyal. Number 11, naka mo.
Kung may guba ang inyo sini nga main door, syempre dapat kayo Bisan hindi na yan yun. Bisan hindi bagoto. Pakayo mo gina yan. kayo mo ginaya kay sus. Main door pa ng daan. Gani, naman. Hindi, reaction door lang. Oo, ano daw? Oh, kaya para ko makasulod ang good luck. Ay, so hindi sa pwede ka sa bintana. Hindi pwede ka pamintana. Ay, kala. Kung sira ko ng doorknob, action boy. Kung ba ang doorknob, kung iban pa Doorknob. or haligi, abi, kung nang dapat ko kayuhon, kay, kag dapat, gali i-repaint pag action boy. i-repaint. Antes ang bagong tuig. Kaya para magsulod ang Pasko. Muna, ang swerte. Ang Pasko, ang swerte. Wow. Doon ko budlay mo Kung tatubi ang swerte. basta ka, kung yung bangko na basta spertahan, kung may guba, pakayo mo gina. Pa kayo mo ginaya mo. Okay, basta ka magsulod, hindi swerte, masulod na ang kawatan. Kawatan. Ikaw, gina maswertihan. Nan. Hindi ang kawatan, kita maswertihan. Oh. Kapit pa ko na to katoy mo, simbang gabi. Bantayan lang rin buli, may magtalikod. Ang next action boy, dapat tinluan ang inyo mga stove or lulutuan. Di kinatinluan, yun matapos luto. Tinluan mo dapat. Ano naman? Ganun ulo ko sa inyo, balita espesyal. Daw, hindi ko ka-relate. Action doors, ano naman? Ang food, kaya hambal action boy ni ni Hans Kua. Sino ni si Hans Kua? Si Hans Kua. Sa kwanta sa daw. Sa swerte-swerte. Swerte-swerte. Siya i-guest bisa Di ba kakwata na mga ko? Oo. Itawagan mo sa Kita karama. mo galing, kita mga, hindi ko hindi na sa mga prediction da. Mo na. Kaya ang food ko na action boy, wealth na, o kung swerte, rason nga dapat, nang nami, tinlo, syempre, ikauno. Ano man si Hans man? Dapat na nami ko nung lutuan nga stove. Sige, Hans okay. Ang next action boy, sino to man? Ang tabo da. Sino may ginaway siguro? Dubatian ko si Action Durela. Ang next action boy, dahil lang basahan ko tanay hambal ni Cesar Española Bantolio Jr. Guwapa kaya siya Eden ba? Saan mo na iya? Sakto na. Ang ika-13. Inaktawan mo iba niya kinarikta ka to kay Cesar. Bahala ka mo na yan. Ginagreet pa nga daan ni si Emilio Hiringka. Ginagreet siya pa nga daan si Bay, hindi yung asawa niya. Kay siya lang nagpapahan sa asawa. Ako yung ibigupahan sa ako niya. Bahala ka mo na yan. Si asawa, si Romilisa. Okay, bagulos na si Ginaldo. Tinagaluto na mamahaw. Yes. Hello da Ang si Antonio Galido Espinye. Bramino ko ano nang hilop po namin niya man? Hilop po. Ano ni siya man? Hello po. Naguro. Si Pacquiao naguro. Sige. Ang next action boy, amo ni isa ni sa ginapatihan mo namon. Before medianoche bala. Punon dapat ang bulutangan sang asin, bulutangan sang kalamay, bulutangan sang bugas kag inyo sini nga tubigan. Medianoche na. Oo. Lain ang medianoche, lain ang noche buena. Noche buena is 24. Okay. Ang medianoche is 31, di ba? Kaya ang noche buena is good night. Ang buta. Di ba daw good night na siya? Daw good ba lang nga night? Oo. Kaya ang noche is night mo. Oo. Ang buena is good. Oo. Di ba? Ang medianoche, Ang half. medianoche is midnight. Midnight. Half night. Yoga pa mango niya. Dugang mango ko. Sige na. Grabe sa balmo. Half. Ang jaya ti half. Ang noche Midya night. mo. Ang noche night. Di half night. Ay, Diyos ko. Midnight. Midnight. Hindi jay half gidya. Okay, midya mo na. Ano naman? Karon kigan ka ni Archie ba is good morning da sa tanan nga taga OTTG. Merry Christmas sa inyo. Yes. Si Kagawad Ulaya Balahon, mayang agad na Kagawad. Yes. Pasko ako, igabong kabot daw. Ati na traffic man eh. Ang next. Pero di mamangkot, siya kung naman ang gusto mo. Sino? Si Kagawad. Ay, puro lang sila malaga pamangkot Yan rin ang kay... gusto mo. Ako gi pamangkot ya? Ako. Ikaw? Kaya ako kapag sa Pasko mo. Pamangkot. Kaya mga pamangkot na sa ako sa Pasko. Wala gyapon ka tupa. Ate maninoy Noel Libuon ni kag suon Mike. Ano na ni man?
Dugaluya, dugakos. Naluyahan ako tataan sa malita, ligan nga do. Na-manifest na naman action dorel mo. Ay, may mga resibo sa daan. Dos tanan ni sa resibo, do wala na ni gawad-gawad. Do 5 to ka numero mo, hinding, to pala. Ano naman? To pala, ato palang burger, to palang halin to pala sa abroad. Oo. Doon naluyahan na yun. Are di ang gamo na tayo. Dito nakaplano na ako. Dito tali makadto mo. Ang 5 ka digits. Huy ang mabaga mo. Agoy. Basta Isa swerte. man lang ka-digit ng kulang. Gani. Pero isagid gani. Kinambla. Be thankful of Yes, kung ako ano na nag-abot gani sa action imo. mo. Be thankful gid gyapon pero kala kis alam la amo na budlay sa aton kay ga expect bala. Ano yung mo ginaya? That's life. Okay lang, thank you. Thank you. Kalain. Okay. Amo to action boy, punon to ha. Punon mo ha, Punon. mga bulutangan mo sa Hindi, kanya. amo gimana pero may blind lagi na kompleto mo na bay. Bugas mo. Kung ang bulutangan mo sa asin sa bala, katakoy. Dinubligar kayo Araw sa... ka naman imong asin niyo tamo na kadako bulutangan. Ano Oo ka? eh. Ano na bakag? Anong bakag? Ang bakag na mo tangan na sa una sa. Remember ko kanang bakag. Tingin kantahan ko daw, wala kita Gcash na. Okay, may paaman, hindi pero may hambalin, pero tiri ka kabalan ng babae. Ang next action boy, ari ginatuman man action boy. Ginasunod, I mean, sa kalabanan ng Pinoy. Mag-abot ganit 12 midnight, bali, January 1 na. Gapang sabya coins. Kag kiat-kiat. Ang Tapos kat-kat? hindi mo na pagkuwaon hasta mag-aga. Hindi nga mo niya bala ko naging pangkosla coins tapos may gaingagaw. Aming gagaw? Oo. Sa amo niya wala, iya ginaanan lang coins, tapos ginapaligiran, kiat-kiat. Daw nang batian ko na ng mailigid ko no fruits. Oo, man action boys. Hindi nagiligid ang limo. Daw magulong nakabati ang ginapaligid ang prutas. Oo. Dapat ano nyo na, i-follow. Tapos ang mga corners, ang ano bala? Sang balay. Isang balay, butangan Cowens. Agle? Naka- Hindi pwede nga bills. Hindi pwede ka malupad ba si Arad ang kawatan ni gulo. Sagwa ko sa sulod. Sa sulod eh. Ati, sino? Coins na action boy, tapos buksan ang tanan nga bintana, tanan nga pertahan para masulod ang swerte. Mo ko na. Oo. Kag, of course, action boy, dapat sa 12 midnight may unod ang imo bulsa. May unod imo bulsa, may unod imo wallet. Kaya para all throughout the year, May unod. may unod ko no. May unod ko no. Ati lang ko. Nan. Sige, pero ako ginahimo ko na ya. Oo. Sakto Yeah, gina. I see Wala to man it may nga may madula unod. nga Oo, madula. patihon mo action boy. Ay, si Tuyet nga bisan 40,000 lang yung may unod ng bulsa. Wow! Payo lang ako, 41 ba? Pansin ako si mo isa. Abi mo abot natin ang mundo. Yes. Sugid naman lang na. Away mo na bayad. Oh, gani. Sugid, masugid ka na ginagula bayad, mabinagit ka pa. Kita lang man din. Tuduwi. Hindi mo na lang magsugid ka. Away mo na Tuduwi bayad, mo na. tuduwi na lang. Kaya Oh. mabinagit ka pa yung mga sugid mo lang na. True. Okay? Oh, tayo bali Ma'am Georgia Gargasirano, paligiron ang kiat-kiat. Pagpaligid mo sila. Happy 100th birthday Wow! kay Tita Ella Hervas, tita ni sa MJS Candido. Uy, Wow! 100,000 na siya. 100,000 na. Kantahan na gina mo yun. Taga-action. Basta makakuha siya, no? Basta makakuha siya 100,000. Sige. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you, Tita Ella. Happy Harvas. 100th birthday, Tita Ella. Sige, okay? Tita mo? Tita ni Nakitita. MJS Candido. Nakitita. Sige. Mga ka-aksyon ninyong imamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Happy weekend. Tanay ta karon sa among Christmas party. May magkatutugan ka rin mo. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon, ang inyo naman nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.